Sa number 5, pagkawigit sang higko sang sapat sa bahin sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway nangin rason kung nga nadanlog ang pila ka mga motorcycle riders. Yaring report. Nakapaglampos ang iyang helmet ang ini nga motorcycle rider sa badusang aga. Nadanlog siya sa sininga mga sako ngayara sa tunga sang karsada sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway sa bahin sang Granada pamansilingan nga dalan sakop sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod. Sino man abi di makapanglampos, kabaho katama sang unod sang sako nga nagtalapik sa iya nga dilargo. Nagkalaguba pang iya motorsiklo. Si Reynar Mangkaw naman nag-comment sa post ng Digicast Negros nga pati siya na danlog man diri pasadulas 12 ang kaagahon kag na-damage man ang iyang motor. Ang mga nagamotor kag mga nagabike nga naganilabay diri hindi makaagwanta sang baho. Malapit sa Pequinto Bridge, ginsarado ang isa ka lane kay kadamo katama sang sako nga yara sa dalan. Sang hapon, nakigangot ang pamuno sa DPWH Bacolod nga si Engineer Leah Hamero sa Digicast Negros kag sa ilang nga nakuha nga impormasyon. Ang mga sako nga nawigit sa dalan nagaunod sang iti sang manok nga gamiton bilang fertilizer kuntani. May nag-report sa barangay nga nagkalawigit ang among mga higko sa manok matapos maguba ang lock sa likod sa truck, gani nagkalahulog ang mga sako-sako sa mga iti sa mga manok. Ini ang rason kung nga aging kordon sang barangay ang isa ka lane kay delikado katama para sa mga motorista. Nagpadala ang barangay sa mini backhoe para makuha ang mga higko kag ginkarga sa truck. Ginsiligan kag gintinuan naman sa personnel sang DPWH ang dalan kag ginpadalaan sang Bureau of Fire Protection sang fire truck para ma-flushing ang mga higko. Sabado sang hapon, nakakas na ang higko sa dalan pero may nagapabilin sa gihapon nga baho pero hindi na parehos kaisog sang baho sang Sabado sang aga.